Sining adlaw bat thank you gid sa opportunity sa diin makahambal ang kita. Pasalamat sa Ginoo. Sa ako lang malipot lang ko testimony kung ano gidla kayo ang Ginoo sa akon. Hindi to nga hindi lang hapos bala sa time nga layo na kita sa aton nga church. Yes, bila kita dira gina ma-feel or ma-test kung ano ka sincero sa Ginoo, kung di ka makalto or layo na. But salamat sa provision sa Ginoo sa diin nga sa gapalayo kami, but ang power kaya nga guidance sa amon, especially sa akon nga ara sa gyapon kay bisan diin ibutang. Salamat ko sa iyang ara siya mo nag-remind kag sa amon bilang estudyante, especially sa mga people di panggiling estudyante sa college. Kag good like, isa lang may mga puli dire. Sa isang bulan, isang bulan ko before makapuli. But, sa gyapon ang minister sa Ginoo, nagapadayon sa amon nga eskwela migili sa CPSU, sa Central Professor University. Kag marami man sa eskwela, tungod kay madamo sa mga religious organization nga pwede mo gid masudlan. Kag pasalamat man ko sa Ginoo sa padayon niya nga paghatag sa akon sa kisa may time gidya nga kasakuon gid sa eskwelahan. Hindi lang to nambang estudyante ka ayawan gid maalis siyang time mo, especially na kon graduate ka na or before third year na dra time ang kasapon sa eskwelahan. Ang isa pala pang sa aton sa student or isa man sa kates sa aton, but sa gyapon ang Ginoo naghatag sa aton sa mga guidance araw lang reminders sa diin nga dapat ang basang Ginoo nga hindi gid kalipatan ang minister sa Ginoo. Bisan din ka magadto, bisan din ka bisan din ka malaputan ng lugar, but ang Ginoo ara gyapon. Salamat ko permis sa sining ministry sa Santa Ana Baptist Church sa support, sa prayer, especially sa mga pastors, sa mga kilala namon, kag bilog sining bilog sa Santa Ana Baptist Church sa diin nga mabatyagan gid namon bisan ara kami sa layo, pero ang prayer lang nga nila nabatyagan gid namon nga sa time nga kaluya kami ara gid yang Ginoo arang dumakan mo gid lang mapil mo gid nga may palangga sa imo, may prayer sa imo kag bisan tuod nga sa time nga kisa kasabuon ang Ginoo nagagayad gyapon sa diin nga may time kani kisa nga hindi mo kay maka simba ligad Domingo because man sa mga rang sa subjects nga may ara Domingo sa eskwelahan, but may ara sa gabi Domingo sa gabi kag Miyerkules sa gabi may arag yung ministry sa sila nga eskwelahan sa diin makasimba may gyapon sa Ginoo bisan anong adlaw. Kag salamat gid ka nako especially gid sa Ginoo sa tanan-tanan niya nakalabot na kami sa graduate o ibang graduate na ibang third year na nga dako gid nga provision sa financial waya gid kami gid pabayan kag sa physical sa life sa mga maayo lawas may babayan kag sa sinigali nga adlaw ang story ni sini nga ako nga testimony about sa gamay pami bulukong sa among pamilya bata pa kami alis ng bata kami sa among ginikanan sa una wa hindi ka simba ang first gili ngamon nga warang magulang namon si Ma'am Joy ang subong at subong sa nakamana sa pastor kag sa padayon ng Ginoo sa time nga daw baguhan kami di bata pa kami arang marami di arang bunga na kami sini nga ministry sa Santa Ana Baptist Church kag sa padayon namon nga thank you man ko sa padayon namon nga pag sini nga church. Dili naman nakita kung anong kayo sa Ginoo. Sa una daw magstorya sa tunga. Uluya gina kadang daw hadlok gid bisan pagsuon daw may uya, but once nga tagagon ka sa Ginoo, once nga plapitan ka kag ikaw gin kuan ka sa Ginoo
mabatyagan mo gid ang kaayo sa Ginoo sa imo kag ang kahuya mo madula na kag ang tanan nga kisa may time man nga sa makita gid sa imo ang Ginoo sa ibang nga lugar may ara time sa amon to sa sitwasyon ginapapreach ko nila hindi kita pabalibadan na in terms of iya sang Ginoo nga bulaton dapat na kita arang opportunity sa diyan nga ginagaan sa opportunity sa Ginoo is sa mindset mo hindi lang huya ka ta kay damot tawo hindi lang kay arang huyaon kay mo ya arang muna tapos manong mga kataman na bla gina-remind sa ni Satan sa imo ang tanan mga weakness about sa mo na but once nga ikaw Kristiyano kag nabaran mo ang tuloy sa Ginoo sa imo ikaw mo gid labanan mo gina kag thank you sa Ginoo sa tanan niya nga pagay sa akon kag sa sinisagi ni kanan ko man sa mga utod nga gid sa Ginoo sa diin nangin amo ko sinisubong kag nangin pagsig pagay sa tubangan sa Ginoo. Salamat sa mga pastor kag sa tanan nga naga-support sa amon nga prayer kag sa amon nga pagpadres nga ministry kag na ako nga malibot lang testimony about sa akon nga kaburi bilang estudyante kag bilang isa ka miyembro sini nga ministry sa Mindanao Church.